Indi maayo ang iya ginhimo. Indi maayo ang iya ginhimo. What he did was not good. Dugay ko na nga kilala si Michelle. Dugay ko na nga kilala si Michelle. I've known Michelle for a long time. Ano ang imo baklon? Ano ang imo baklon? What are you going to buy? Pila ang imo na baton? Pila ang imo na baton? How much did you receive? Ang presyo sang mga balaklon medyo taas subong. Ang presyo sang mga balaklon medyo taas subong. The prices of goods are quite high today. Gabi na, diin ka makadto. Gabi na, diin ka makadto. It's late at night. Where are you going? Tungang gabi na, nga abugtaw ka pa. Tungang gabi na, nga abugtaw ka pa. It's midnight. Why are you still awake? Nagapati ka sa iya? Nagapati ka sa iya? Do you believe him? Pamati kung hindi mo gusto nga mangakig ako. Pamati kung hindi mo gusto nga mangakig ako. Listen if you don't want me to get angry. Kung kapoy ka, pauway anay. Kung kapoy ka, pauway anay. When you get tired, rest first. Gusto ko nga makaupod ka permi. Gusto ko nga makaupod ka permi. I want to be with you always. Paano naton ini malikawan? Paano naton ini malikawan? How can we avoid this? Nalipatan ko kung ano ang akon ihambal. Nalipatan ko kung ano ang akon ihambal. I forgot what I was going to say. Usik lang inisang oras. Usik lang inisang oras. This is just a waste of time. May ginhambal ako nga sala. May ginhambal ako nga sala. Did I say something wrong? Hindi ko gusto nga magpasilabot sa ila. Hindi ko gusto nga magpasilabot sa ila. I don't want to interfere with them. Gulpi lang nag-ulan. Gulpi lang nag-ulan. It suddenly rained. Ano ang imo gindamgo kagabi? Ano ang imo gindamgo kagabi? What did you dream about last night? Ano ang pinakamalain nga desisyon nga imo nahimo?
Ano ang pinakamalain nga desisyon nga imo nahimo? What's the worst decision you've ever made? Nadulaan ako sang gana. Nadulaan ako sang gana. I have lost my appetite. May napinsaran ako. May napinsaran ako. I thought of something. Hindi ko pag-isugid. Hindi ko pag-isugid. I won't tell. Pila ang utang ko sa imo? Pila ang utang ko sa imo? How much do I owe you? Hindi ko mapunggan magkadlaw. Hindi ko mapunggan magkadlaw. I can't stop laughing. Nalipay ko para sa imo. Nalipay ko para sa imo. I'm happy for you. Pwede ko ni hulamon. Pwede ko ni hulamon. Can I borrow this? Diin mo siya nakita. Diin mo siya nakita. Where did you see him? Para sa ano ni? Para sa ano ni? What are these for? Salamat sa pagkadto. Salamat sa pagkadto. Thank you for coming. Sin-o sa pamatyag mo ang nagasugid sang matuod? Sin-o sa pamatyag mo ang nagasugid sang matuod? Who do you think is telling the truth? May nabatian ako. May nabatian ako. I heard something. May nagapangita sa imo. May nagapangita sa imo. Someone is looking for you. Malain bala ako nga tawo. Malain bala ako nga tawo. Am I a bad person? Ano ang imong handom sa kabuhi? Ano ang imong handom sa kabuhi? What is your dream in life? Kabalo ka magmaniho. Kabalo ka magmaniho. Do you know how to drive? Hindi ini pag-ihaboy. Hindi ini pag-ihaboy. Do not throw this. Dugay ko na ini ginahimo. Dugay ko na ini ginahimo. I have been doing this for a long time. May tawo diri. May tawo diri. Is somebody here? Nagkadto sila diri. Nagkadto sila diri. They came here.
Aga pa ako nagbugtaw. Aga pa ako nagbugtaw. I woke up early. May kadtuan ako. May kadtuan ako. I have to go somewhere. Pwede ta kaistoryahanay? Pwede ta kaistoryahanay? Can we talk? Ano ang gusto mo ihambal sa akon? Ano ang gusto mo ihambal sa akon? What do you want to tell me? Ano ginambal ko sa imo? Ano ginambal ko sa imo? What did I tell you? Pamatyag ko ginalikawan mo ko. Pamatyag ko ginalikawan mo ko. I feel like you're avoiding me. Upod ka samon. Upod ka samon. Come with us. Hindi pag-ikumpara ang imo kaugalingon sa iban. Hindi pag-ikumpara ang imo kaugalingon sa iban. Don't compare yourself to others. May ginapangita ako. May ginapangita ako. I'm looking for something. Abi ko naglakat ka na. Abi ko naglakat ka na. I thought you left already. Ara kada. Ara kada. Are you there? Hindi ka mag-amusina. Hindi ka mag-amusina. Don't be like that. Hindi gid kuya. Hindi gid kuya. I really don't want to. Ibilin lang dira. Ibilin lang dira. Just leave it there. Nag-istoryahanay kami kahapon. Nag-istoryahanay kami kahapon. We talked yesterday. Balaan mo ang buot hambalon sina. Balaan mo ang buot hambalon sina. Do you know what that means? Basi mahulog ka. Basi mahulog ka. You might fall. Gulpi ko lang nadumduman. Gulpi ko lang nadumduman. I suddenly remembered.